Naari ako diri sa sulod sang lungon. Sinong nagsasko sa akon samtang nagakatulog? Kaginbutang diri sa sulod? Hapang kung matuod din eh. Ano ginabuhat ko diri sa sulod sang lungon? Pagwanin niyo ako diri! Pagwanin niyo ako! Hindi ko mabring lungon. Hindi ako makaginhawa sang mayot diri sa sulod. Tumatulahan na ako sa hangin. Hindi ko mabuka ang kristal sa lungon. Pagwaanin niyo ako, dire! Pagwaanin niyo ako! May tikang akong nabatihan. Nagapadulong, dire. Sino blang? Roman? Roman, salamat kay Hari ka! Abring lungon, yun eh! Abrihin eh! Buhi ka, Lino. Buhi ka. Buhi ako, Meg. Salamat ka na nakita mo ako, Dre. Abrihang lungon ngayon ni Meg. Pagwa ako, Dre. Hindi ako makakinawas ang mayo, Dre. Salamat. Salamat, Meg. Salamat kay ginabrihan mong lungon. Buhi ka pa kali, ha? Meg? May kutsilyo ka nga ginawiyatan? Patsun ko ikaw! Meg, hindi! Hindi! Yan! Maayong gabi naman, mga pinalangga namon ng mga tagpalamati. Karon nga gabi, isa naman kasukilano na ngamon ipabati sa inyo. Dili sa aton palatuntunan. Itong nga libro sa kasaysayan. Terminal Withdrawal. Nagtampo ako. Makalamot. Tamko. Hapang makalahadlok ang tamko ko nga to. Ano yan ang sa lingon sa to? Pero tamko lang ato. Hindi ato matuod. Masami man ako nagadamko nga patay na ako. Hindi gani, isa sa mga pamilya kong napatay. Oh. May mga damko ko naman nagamatod. Niara man nga suli sa matuod nga nagkakatabo sa kabuhi. Ay! Ginapalibog ang ulo ko sa damgo ko nga to. Ginapalibog niyang... Ano sila mo, Meg? Ginbuno-buno ko ikaw sa sulod sang lungon sa damgo mo? Ha? Oo, Meg. Kaatagid sang damgo ko. Meg, sinano man. Kabalo ka gid nga hindi ko maimusi mo. Magabya na kita halin pasad to. Sobra pa ka sa magutod ang pagkabigay nato ng naduhan, di ba? Meg. Kag isa pa, kung makita ko siguro ikaw nga walang nasang ginawa, tinguan ko gyapon nga buhion ka. Kag kung hindi na gid mabril ang lungon, mangita ko sang wasay. Wasak ko na gusto nga makagwa ka lang. Migo. Migo naman. Daw akong namot sang damgo ni Migolino. Sa kadamo sang damgohon, nga mo sa tunggid damgo niya. Maapitan na ako sa 24-hour convenience store. Mabakal ako sang 3 kabutelya nga beer. Baklan ko na dayon si Maris sa Macau niya. Sigurado, nayawa na ito sang hulat sa akon sa... Hindi! May nalilang na nag-overtake to! Masugata ko siya! Hindi! Hindi! Ba? Ang cellphone ko. Nagaring. Si Maris Manining nagkapanawag. Kaya na pa ito naglakad sa Miguruman. Ano, wala pa siya makaabot sa ila?
Hello, Maris? Lino! Maris? Nga nakahibi ka? May malain ba lang natabo? Lino, si Roman! Na-aksidente! Ano? Nakabugang auto. Kinatalan niya. Ari kami dali subong sa ospital, Lino! Kamusta ang kahimtangan ni Migo Roman? Kumatong siya! Diyos ko! Nagin bakad mo ako diri sa ospital. Kamusta ang kahimtangan ni Migo Roman, Maris? Wala paghihapon siya makabugtaw. Masobra na sa isa ka bulan siya sa salot sa ICU. Kadakos ang giniwang mo. Wala ako sa gana sa pagkaon. Hindi pa na ako makatulog sa ngala ka pa mensar sang natabo kay Roman. Maris, Wala sang kasiguruhan kung saan siya makabugtaw, Lino. O kung makabugtaw pa, naluoy ako sa iya. Nagaanto siya. Kakakuan, kinahanglan pa bala nga palawigo nato ng kabuhi niya. Maris. Ano yung mo sa lingon? Lino, masinagid lang nagabuhi siya. Oh, Masakit man sa akong buot apang hindi ako makabatas magtulog sa iya nga nagaantos, Lino. All we have to do is unplug all the machines. Ano? Pero buhi pa si Migo Roman. Naibaluan ko. Pero amo lang inang paagi kung hindi na siya mag-antos pa. Agad niya makapaway na siya. Maris. Nasagilanon ko kay inang doktor. May mabuhat ko nung iban nga tao sa mga proseso. Kag siguro mahangpan man lang sang mahal nga Diyos kung buhaton lay na kay Roman, Lino. Maris. Wala na ko na sumimo pa mga doktor kay Roman. Gani human na ang desisyon ko. Terminal withdrawal na lang paagagod nga makapahuay na siya. Terminal withdrawal na lang, Lino. Roman! Diyos ko. Roman, anak! Nga agin bayaan mo kami, nga Ano, Roman? Paalam, Migo Roman. Paalam. Ba? Migo Roman? Ikaw? Nga, amigo Lino. Um, Nga ginpatay ninyo ako. Nga may nabilin pa ako nga ginhawa. Roman? Nga! Roman, madali lang! Nga! Hindi ka na magpalayo! Roman! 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 Ah! Ah! Roman. Kintam ko ako. Kintam ko si Roman. Oh. Kinasukmatan niya ako. Nga ginbuhat na mo na to sa iya nga may bilin pa siya nga ginhawa. Nagsala bala kami sa among desisyon nga buhato na to. Mas gustuhon ay ni Roman nga mabugtuan siya sang kinahawa. May aparatos man nga nagapulik o kun wala. Gusto. Agdamgo ko. Nagdamgo ako nga ara sa sulod sang lagon. Nagapangayaw ako sang bulig apang wala sang nakabati nga akong pamilya. Pagkatapos, nag-abot si Roman kag nakita ako nga buhi pa. Pero sa baylo nga ipagwa ko sa lungon, ginpuno-puno niya ako tubtub papatay. Oh,
May koneksyon ayahan ng tamgo ko sa natabo kay Roman. Nagbaliskad ayahan ng sitwasyon namon nga duha. Buhi pa siya. Pero ginkabig na nga patay sang iya pamilya. Natungtuman ko pa santo ang ginhambal niya sa ginsugiran ko siya sa natungod sa tamgo ko. Anong siling mo, Meg? Ginbuno-buno ko ikaw sa sulod sa lungon sa damgo mo? Oo, Mig. Kaatagid sang damgo ko. Meg, nakaibalo ka gid nga hindi ko inamaimo sa imo. Mag-abya na kita halin pa sa to. Sobra pa ganin sa pagutod ang pagkabigay tangaduha. Gagisa pa, siguro kung makita ko ikaw nga wala na nagaginawa, tinguan ko gyapon nga puyon ka. Kaga kung hindi gid mabri ng lungon, mangita ko sa wasay, kaga wasakon og ito nga makagwa ka lang. May Roman. Si Roman. May gamay pa nga ginhawa nga nabilin. Pero wala nila ginpilit nga buhiyon. Terminal withdrawal lagi lang paagi ako na baka pauwi na siya, Lina. Terminal withdrawal lagi lang. Kinakonsensya ako sa natabo sa iya. Kinakonsensya ako. Patawara ako nga wala ko ikaw maluwas, Migo Roman. Patawara ako. Kotob na lang dire mga pinalangka namon nga mga tagpalamati. Kabay nga nalingaw ka mo sa mong sugilanon sa bungag gabi. Tubtob naman sa liwat, di sa aton pala tuntunan. Itong nga libro sa kasaysayan. Terminal withdrawal. Bugal nga ginadulot sa inyo sa RMN Drama Center.